Madawat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon nga mga tagpanamati karong adlaw Lunes, petsa 29. Dalawang tulog na lang, baw magasangko na kita sa bulan sang Disyembre. 26 dias na malang ang nabilin, ang ginahulat ni Ihada kag ni Ihado, alin kay Maninay kag Maninoy, Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 33 dias, magabulag na sa ato ng tuig 2021. Sa Lunes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kadaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga correspondent. Sa liwat na Manila sining nga padulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police, blatter sa aton nga mga kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sining mata kadulungan oras sa kagabiyo ng aton sining Patrol 2. Iwat naman nga magalibot sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Bantayan naton kagimulsuhan. Amat-amat naman kapag dalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara na si Action Jan Diaz nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Ang ato naman nga update balita gikan naman sa national, international plus report breaking news update sa COVID-19. Ginatutukan rin na sa aton News Center Action ang Defensor. Pag-off na magkita sa aton sining ang mga technical partner diri sa studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Christian James Binaras. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok, Ciudad Sagbago. Puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinialagan. Ang inyo siningang kurman Action Night Patrol. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Rabilin, isa ka oras. 7 kabinutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Una nga ba sa ato sa pamalagan ginadurong sa isa karawan sa T3 Bayo. I-check na ato sa Patrol 2. Ato sa Crosswind Patrol. Kamusta honta palibot-libot ni Aksyon na Jan Diaz. By the way, ang New Government Center ka-colorful na no. Ang background lang green sa palibot sa New Government Center. Naging dugok sa mga tao inilang gabi. Uy, nag-reflect man sa bayo ni Action Papang Nixon Tahom. Katahom tulukon ang bayo ni Nixon Tahom. Green na green mo. Ay, perte. Damo na kamuno nga uniform gitang background nga green sang NGC sa ginasoksok nga bayo ni Papang. May mas Papang color picture kito igo sa color nga green, no? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari si Action. Jan Diaz sa patrol, Jan. Merry Christmas! Ara na ang Pasko. Ara na Pasko din. Ara na sa imo bulsa. Ara sa bulsa tuod mo. Kay ti holiday nga daan, boss. Kana pisina, boss. Wala opisina, boss. Kay Bani, 29 lang. Oo. Nakaginhawa na. Paginawa na. Ang ginhawa, pwerte kadalom. Oo. Kay tiya bali na makabutwa na gidman. Kabutuan na gid man, no?
Kita mo, muli Lunes, kita, do weekend lang lang, ha? Oo. Dirahe lagaw, tub-tub may kasarang, kay Iban, nagapinagusto gyapon diri, kahit yung nila do tulutawa, ginagbay. Tuduy lagaw kay way pang sa kabayran. Kabasta hindi lang magsulod, lagi na problema. Gani, pero silisang DOA siya, hindi imposible nga masulod na sa. Hindi na posible, especially kiti nagagawa sulod bandaan ng mga tao mong, no? Gani, man kag subong adlaw nabi record sa bakulod do. Pero duhagi lamang. Duwala ang kaso sa bagong COVID-19 tapos si kitang guro may pinakadamo kuano nabakunahan no. Occidental. Oo, sa bilog nga Negros no. Hindi Negros gurong pinakadamo. Negros pinakadamo. Okay, province na pila na daan ka Banwayan sila Oo, pero sa highly urban city ba si Bacolod? Bacolod kay ang record diri ka nakita ko ding record ka DOH Western Visayas. Do mga 70,000 plus ang sa province mo. Tiyang Bacolod, kamo tamba kay ni Ma'am MA mga around to 29,000 beyond sa ila expected yung number. Okay, mas taas pa sa Iloilo. Kaya Iloilo, 6,000 lang. Kudako sa diferensya. Sa dako diferensya, Oo. Dako padagana yun na bakunahan sa Capiz, Cadiz? Sa Capiz, bala? Kapis, Ang probinsya. Capiz, 16,000 lang. Ang probinsya sa Kapis, 16 Oo. lang. Ang probinsya sa Antique, 14,000 lang. Kagamaya, oh. Ang probinsya sa Aklan, 12,000 lang. No, at ilang taon tali kung din, kining pero Ang Negros pila? ang Negros, 70,000. Baka dako man sa ila turnout, no? Amo na pinakadako. First dose na bunamo, yung mga 68,000 ang first dose. Pila? 68,000. Okay. 68,000 ka mga tao ang nagbalabana kag nasanagan nga mabakuna sila kontra COVID-19. Pila? 68,000. 68,000. Ni bago nagliya mga baguhan, mga bago First na. dose na tanan. Amo gani nga balaton gani, amo ning 68,000 Okay. ang nakadumdum nga kinanglan nila magpabakuna sa COVID-19. Dapat na. So ang balila, budlay man kaniban galagaw sa NGC, kita nagapakuribong sa sulod sang balay. Mas mayo nga magpabakuna na lang ko sila anay, kay para daw puro pareho sila sa iba, no? Oo. Di balapal ang imo nga bayo ang color green tree para nagadaan. Pero nadiga di pero nga picture, no? Mayang ang pagkakuha ni Papa sa picture yan, no? Kaya gintupa naman sa green sang nga color sang kuano yung GC sa suga, no? Amo niya ang tao yung nga hindi niya gwapo pero makaulo mo lang. Gani man, kumayo man si Papang Mayo niya nga natunan niya nga daan ang pagpulo picture. may mo sa magkuha sang picture kung lingon, kaya nagtupad gisa sa suga ng green, no? Gani nagtupong kita color green. Dodamo nag-react to sang iya nga kuan, sa iya nga sa iya nga picture. Sangin post na to. No, Kita mo gina sa gina-post ito, damo ga palapit sa iya. damo ga comment. Damo ga palapit sa Marshall iya Green. nga mga langaw. Mayo sa angling sa Papang. Mayo, basta ganun nakatuon ka na kagdunaanan, kinasabro picture. Oo. Isang tawag lang, pang! Tirahan na. Bira na pa. Tiga bira siya ni. Tira Ngagaw. sa doon na. Kay ngagaw sa. Nga gaw last trip kay Basi, karoon ba hindi niya mauli sa karoon sa picture, baka hindi isa mag-upod sa tending. Basi karoon ba mabilin sa team na niya sa batasan ni Papanga kabilin, no? Gani. Kay gayag niya nga nga daan. Gaiyaga. Gayag niya nga mga gidugo barina, ano kung nga mo. So, hindi pwede ka mapaulihisa. Dapat una-una sa action ni Rec, di ba? Ari kami sa mga gabi sa may Bacolod City Government Center, dili kami live nag-report. O ikira mo damo pagyapon sa tao din. Amo ni oras? Amo ni oras. Last gis na, last gis. Pagidyaw. Oo. Sige holiday nga daan buwan sa opisina, mga pampubliko, mga kumbuyahan. Damo ka bataan nga lagaw da, no? Damo, gid kabataan, nilagaw din. Pero ka face mask man sila. Yes, naka-face mask man sila, no? Mga importante. Nagahampang mga kabataan, nagasuksok sa face mask. Ang may income nagabaligya. Ang gabaligya, bisan yung ginugagmay lang, basta nagabaligya ka, dako Gani. kamon mo ya. Oo. Ang mga halampangan, no? Kasi Makaburubinta mas la. Buhi man sila na iling adlaw, ah. Oo, may gabaligya, di gani isang ganun parawag ni naton, yung mga soft drinks, Oo. mga tubig, no? Mga dulce, kagibanta. Ang baligyaan da sa Karanas tubangan da, bukas naman. Oo, kita naman kay Nara. Ara sila ka pangson. Inas, Ano diyo? gaynaso na.
Yes, kay tindi tanto mo sinuras sa way hindi masyado, kay inayas ang damo-damo pag hindi tao, kabalo ka ginutok ding tao kay na, Oo. pero sugod lights on, mako mo kita ka kombinasyon pula ka green, Gani. birthday katahom karami sa panulukan sang tao. Bakit ba? Action Eric, no, katahom sang itsura, sang daring plasad sa Bacolod City Government Center, pero doon may bago sila diri Action Eric, kay ginbutang, doon Oo. may mga suga sila sa dalom bala sang building o kung sang fasad ng ginbutang nila bago pero doon ma-highlight lang itsura Oo. sa colors sang NGC building Action Eric. Oo. Di kayo nakita kami din kagawad Jonathan Diaz Jr. Oo. Bawa maayos ang tirada. Ya, galing kay si Kapitan Medellin Diaz, duway kay kayo na nakapakita sa ako na. Way sakay na. Ang bali ko pa nago siguro sa crowd kay na kaya ang bali ang it's time to shine naman ko ni JR Mong, no? Gani. Wala, boss sila nagmuno mo sa akong si Georgine Hunsay Blaklala mo, sekretaryo Oo. sa NPC. NPC? Oo, sinya baloka pre, Green Welcome, Abil, Group, Tidy, Bing, Ilsid. Bao, Abil. Wow, doon may mga boat silingon pag ito iya. Abil kuno, Abil. Abil, Oh, welcome Abil, Group, ang minisang Abil, Tidy, Bing, Ilsid. Maayo ko si Georgine Hunsay, classmate ko Lino tangan dyan sang boat silingon, no? Oo, angot-angot ba? Gani. Pero kay na dola si Vice Mayor El Cid, kay may importante, isa naging kantuana. Do si Mayor Bing lang kay na, no? Mayor Bing, nabatay man nato niyang mensahe. Do maayo ni Greg ang NGC, kuno do son tuig pa ano na ni wani ni Balayran? Nga, tapos na? Ano na kung utang do son tuig tapos na ni kuno? Makuha na, ano pa nakasita nga ni? Ano pala na bayran na ba lang ilang utang? Bayaran ng utang, way na utang. Oo, wala na balanse. Ti Mayugid. Oo, timayo gina, no? Doon sa likod na naglibot na kami di likod NGC. Usually, kung ito pala, no, action na, may mga ano, di ka maligya. Meron pa nagyapo, no, may duwa pa di ka food stall. Kaya wala ka kung may nagadudo jogging, kayo makapit, di ka makabakal. Kaya na, mayo man ay makapabusog-busog bang sila nga mga saan nga ginagutom. Kung maglibot sila. Ini mga food stall, buligan, gini. Kahit isang pandemya, why gini sila kagpapya? Why gini sila action na rin show? Why manis na action na rin ka pamakal? O kung nabi ka ganar Oo. sa ilang nga mga ginapangano na negosyo during the pandemic. Especially sa mga almost 2 years man, oh? Doon ka nasig lang, Christmas na naman, oh? Two? Naligan, GC, pa rin bulan, sa buong ano na, ng Inadlaw na lang. December na sunod nga adlaw. Oh. Isang tulog na lang, pagbalik mo, December 1, action na rin. Tuod, gusto na. Okay, buwas, sabi, ano ka do, imo nga rest day? Rest day, buwas, ti pagbalik ta sa Merkulis, pitsa uno na. Pagbalik mo, 1 na? Tiya mo nang pag-abot na sa atong kayuhan. Tingnan mo po. Na. Dapat aral eh. 1, 2, na, ara na. Isip-isipon tala na. Basta na sa 3 mo, pag 3 na pag-abot sa 4, pasaw na natin yun. Paso na, hindi na niya pwede yan. Sa 4 naman ta na mapabot. Iba hindi na pwede. Pwede pa 1-2, dapat may nga 1-2 May piho na. Oo, masuguan na tong driver magkuha. Yun na ba na iya, matik na iya. Matik na yung 1-2, no? Oo, Kung tapos yung 1-2, natag na gani, isip ko naman 3-4. Para sundan na doon, no? Walang patisipay ni mo. Grabe, no? Pero iban sila ng mga government employee, Oo. mga pulis, so nagapangalipay, kinagabato na nilang ligad, kaya ilaya ang mga bonuses, no? Pero yung mga mid-year bonus sa mga kapulisan, Oo. ara na yung ilaya na pang hingagaw na nila, na pang bato na nila actionary, kaya kagtig-enjoy na sila. Bago ka scroll down ko di sa akong nga Facebook, bala? Oo. Nakita ko dumayos ang posing ni Sir Liba, kag ni Police Lieutenant Colonel Polines, eh. Gani. Although, Margaret, promoted na kasi sa Polines, no? Lieutenant Colonel na. Lieutenant Colonel na, from Major pa lang sa una sa Talisay, sa subong Lieutenant Colonel na si Sir Polines. Gani. May man importante nag-improve kag may ara sa mga ginatawag natin nga pagsaka, no? Correct. Kaya wag kita da, kay advisory council ka ko, no? Ati, ato ko na eh. Nagtambog na ito kinay, no? Ang tambok na ko to kay na. Congratulations sa mga bagong opisyalis ng advisory council. After 2 years, ikaw naman to ang ginikomendar ko. Naglain, nisiling ko, balik mo naman ko
to? Sining ko after 2 years, sining ko kiti ang Amon Advisory Council kundi every 2 years na. Every 2 years na eh. Oo, subong nga tuig nag-renew ko another 2 years. Niko after 2 years sining ko si Action diyan naman pong ko ah. Ara ba din talin, ibalik mo naman ko. Gayon yun si Colonel Martir. Dokita ko to doon si Doc Ramel. Ato to si Doc Ramil, isa to sa mga membros ng advisory Stakeholders. sa stakeholders, oo. Si Mayo kay ti Ara sa Colonel Martel, no? Ara si Colonel Martir. Sa do man kapisan kay ti nagaupo dito sa tanan nga mga programa sa ngaton nga kapulisan. Ato mo to kay na si Colonel Jubilo Sidel, si Charles Siber, Lala Gabana? si Lieutenant Colonel Gabana. Okay. Ato man to sila halos na ato to silang na kutom sa na promote bla. Mga command group. Si Colonel Liada tumtukin na. Ngani ang core group gigili. Oo, core group gid si Katsumbo, si Aton bla si Ano? First Lieutenant Colonel, hindi, ang isa pa gid bla sa Intel bla. Si Kabural. Kabural, oo. Mga kapitana gid ba? Gani, puro kita ng kaspitana tutukin na. Mga tagi nila sila gito nagdanay kay hina, no? Correct. Kaya amigot de pres major Richard Goy do lagi ka pakita sa mga doon naligat. Basi sako din sa. Sako kay ti duwa ka pisto mo. Ha? Duwa dan pisto may BCPO may backup 4 pagid eh. Oo, gusto na. Sako gid goro, no? Pero maayo man kay ti mga linong subong palibot ng sulad sa Bacolod do wala gid tagtod lagko nga maintente. Kabay pa. Doon ay kung ano ni naligay gid semana doon sa may police station number 6 pero subong adlaw sunarik may bypass operation sa Bilog ang police station number 6 pero ti isa ka bypass apat man ang pangdali nila ay sige gyapon ng mga operation sa aton nga mga kapulisan no mga action so far mo na ang una naton sa mga gabi maning area dali sa NGC so mga sunod nga adlaw dasi damo pagkikita may makatuan damo may magbuka sila matag sa mga lugar gaya mga disenyo may kang tanan sa adlaw sang Pasko ako sa pag-celebrate naton sa Christmas season at tinibuto na naton kay at inyo lagway kung kamusta ang sitwasyon nakakso sa mga mismo ng mga lugar. Pero so far, naming panahon, mananaya, wala gid pagtaliti, walang pag-ulan, maring mayo, kaya kinakopera gid kayo na ang panahon naksunarik sa ginahiwat ng selebrasyon dito sa Bacolod City Government Center. Ito na ang pinakasitwasyon sa malibot sa sulat sa Bacolod sa buong gali. Rata sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Nga nagasiling sa totoran ng mga kaaksyon sa din kamangibahin sa Pinas. Labuton ka sa mobalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat gid Action John Diaz sa Doyamet. Salamat na kayo doon nagtulutaw hayang Bacolod. Kag naglakip man nga nagupod man ang mayong panahon sa opening lights sang new government center dira sa syudad sang Bacolod. Ito halos tanan doon nag-enjoy gid. Sa timing gina kay Tibuas way obra, way opisina, ay Rizal Day. So amo na nga doon ang damo-damo ng tao sa new government center. Balikan tala karon sa Action Jana. Sa balik niya sila papalakan sa finale sa inyo sila nga palatuntunan. Ginatamya ko lang dira antes ko malipat. Happy rin sinin nila kag may nga pagpaurok-urok sa kay Mond Villarosa. Mond Villarosa sa mga Villarosa family dira sa Barangay Granada may gabigid. Kay Martin Aliling may gabida. Ma'am kay Jana Meryl Tupas. Kaya tamyaw lang si Kagawad Juanito Tupas. Kag Maria Fe Tupas nagapaurok-urok no? Rene Franca Esquera. Monitor dira sa Mansilingan. Wela Reniliam LG Sugar Lulu Jr. Kay Rose Gomez da may gabigit. Buhawi Magallanes. Si katendans lang sila ni Kent Bulak Hawanisa. Dira sa Barangay Hantumanan. JBL Luntayaw may gabigit ha. Kay Andy Saludares. Dira sa Barangay MH Del Pilar, Pontevedra. Kay Manong John Bilonyo da sa Silay. Nong may gabi dira sa imo. Maman kay Jomar Balisteros Ong. Yatara na kay Ping Lacson. Nakita. Ay, puwerte. Jigo Bal. Bao, ito Jigo Bal wa. Kaya pa urok-urok masato siya nga pagpangalagad.
Salamat sa inyo sila nga pagbuylog kada gabi. Sige, check na lang mga report na gikan sa ato sila nga correspondent. I stand corrected gali kuan gali Bonifacio de gali Rizaldi man yung akon man. Salamat kay Inday Eileen Tres Species Pabianya no. Ni action Eric hindi Rizaldi Bonifacio de. Salamat kay Inday Eileen Tres Species Pabianya. Gigo Bal check attendance lang napaurok-urok man siya. Sige. Check na mga report na gikan sa ito sa correspondent. Unahon na report ni Aksyon na Roger Gutib. Standby kay Aksyon Nelson kay Aksyon na Arlo. Unahon na ang natipon ng mga aksyon balita ni Aksyon na Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger, may gabi plus kami. Yes, action like may gabi sa mga aksyon sa aton kini nga mga balita sinerik sa tutok manatod sa mga balita diri sa may siyudad sa Cadiz. May pila ka mga nagluntad nga mga aksidente kay na ang direct sinerik kay na sa aga niyo kaya wala magkalano ang mga nagsakay sa single motorcycle ini ang mga motorsiklo ngati involved sa mga nagkatabo aksyonerik nga mga aksidente. Now ang report nga ang ano daw nagkakadura ko. Mga alas 5:20 na ang tinigin mga hapon na tabo sa tubangan sa Bayabas Elementary Highway. At ang isa ka single na isa ka motorsiklo isa ka may truck sinereka nga din kilala kay Ian Paul o kung Ian Paul Kapulan legal sa residente sa nga Port Salmon Barangay Zone 6 ini siya ang na kwentro sa pagtabok sa giduak sa direct actually ini balita may isa patay dili puguling ido ang ido patay sa mabungguan sa sakyan nga motorsiklo ini Sir Ian Paul Kapulan kangkon sa mga pila makidalaman sa DRRMO o kung sa DRRM personnel dari sa bahay ng Cadiz City Emergency Clinic kung matigaan man sa nagiko nga pagbulong. Dalaman sa mga bulungan kay na alas 2:35 sa nagila mga hapon na matapos natabo man ang aksidente sa isa ka motorsiklo kontra man sa isa ka tricycle sa bahin sang Kusing Cadiz sa Barangay Daga. Ang biktima sini ang sini nga motorsiklo nga gigilala ni kay Morillo Puentes sang Barangay Zone 3 kag Idigaso nga residente man sa Kusing Cadiz Barangay Daga. So, sa report nga daw naawadaan man sa kalkulasyon ang nagasakay sa motorsiklo pagkatapos sinase mo na nagbungwada naman sila sinisang tricycle. Pinason si Mauricio Puentes bangod man kasi ang yaya single nga o kung yaya motorsiklo motorsiklo single kag ang tricycle yan nga si Idi Gato anak ang kurman sang minor gid lamang nga mga kapilasan man kag pareho sila ginala sa bahin sang Cadiz City Emergency Clinic sa taas ang BC sinili Iligaso pero pa sa report action Erica Sus sa gabi may ara man niya sa buong nga aksidente mga alas 8 pasado ang takla sa diin ang isa tomboy ni siya na nag-drive man sang medyo nga
motorsiklo. Ini si Sheila Chilugo. Legal man sa Pinarong Tabakray si Sammy Parlotse. Kag ini si Parlotse naman niya may dako ginipila sa ulo. Okay. Wala man sila enkwentro sa Eric pero sunod sa report nga maula noon sa silang panahon kag na slide ang motorsiklo nga ilay sininga ginasakyan o kung naman yun ni Sheila Chirugo nga sinok pa sa report iya man galinin ni Sammy Parlutse ang among motorsiklo nga yung sa din siya ang nagmaniho report nga nagkainom-inom gawa ang ini nga mga persona sa matabo man ang amo nga pagka-aksidente action ereka. Sa dugang panaton nga mga balita sa gyapon diri sa may siyudad sang Cadiz natabo ang ini nga insidente ang report nga isa ka pagpangawat action erek naman sa isa ka balaligaan. Oo. Ang biktima o kung ang sospitsado nga karon yara na sa bahin sang Cadiz City PNP kilala kay John Ray Barroa iapawan 21 anyos sa edad kag residente sang Staff Uso sa Barangay Burgos siyudad sa Cadiz. So sa kay May Kate Claveria Piazuela 27 anyos sa edad ini siya ang assistant supervisor sa isa nila ka establishmento komersyal ng Mr. D.I.Y. Blacksonerek sa may bahin sa Cadiz City Public Market. Pero sa report nga residente niyang tagisamo sa Lacarlota City Negros Occidental. Ang balita alas 5:30 takla sang hapon ang kahapon nga adlaw samtang nag-perform sang iya siling nga trabaho nakita gid sa akto ining persona suspect ang nagkuha sa masunod nga mga item sa siling balaligaan isa ka bilog nga USB hair clippers isa ka torch light isa ka soldering lead kag isa ka auto halogen light amounting to 1,028. So pagkatapos ng tinerek kini report man sa security guard kag gini ang gindakop nga persona kag subject kini siya nga pagpasakan sang kaso ang suspect nga si John Ray Barroa karon niya naman sa custody sang Cadiz City PNP. Transfer na sa Bureau of Jail Management and Criminology ang time lang sinarik sang maestrato nga si De Leon del Rosario Gamaw upod ang iban pa nga mga detainee sa bayan sang Cadiz City PNP sanday Pipito Prisaldo may kaso man sa druga sanday R.R. Porzuelo Jason Rico Escaduela so may kaso man nga Cybercrime Act si Edward Talio sino pa si Rinaldo Aguirre si Adrian Puentes kag sa bugman ining sa mo ni sila sinarga piton sa kabilog nga transfer na sa Bureau of Jail Management and Criminology alin sa Cadiz City PNP Custodial Facility. Kung sila may commitment order na gali? May commitment order na, correct. So far, naman yung itong madulong nga report, di ka dire sa may siyudad sa Cadiz kag norte nga bayan sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta to imo kwan? Okay na to? Trak-tarak? Ate, ginaulat-ulat ko aming response isang isabla, pero
nag-message naman ko sa iya, pero kung masya ako hindi gid mati, ako na sa rin mag-go na ko dito sa second option. Kasi kinanglanon ginatulag. Natamyaw tala si Toto Jewel kay Daibasan ko. Way ka to ka-text silaw? Way pa. Way ka pa-text. So, text silang tawag yun na kay kung bakante na matik na yun na. Baka mo gani, mayo ni Kristo mo, para Oo, kitilan sa Jewel kay Daibasan ko. Ano yung problema kung Kinanglanon ko ginaskuner ang salakyan. amo ganito kung available na kagaway mo lang niya kantuwa niya, pwede ginaya. Gani, marga isa pa, gwapong unitan. Kita ko ni maga posito sa Jewel mo. Oo. Okay, mo gini kinanglanon na to, para nga medyo, bisan makadali lang, medyo, makarelax man ta. Makarelax action na rin ka. Gani. Natamyaw tama na si Buenas Diaz, Cap Magellan Diaz. Oo, kasi Buenas kini. Ara mas para Jonathan Diaz, Buenas man. Ara si pare mo Jonathan Diaz. Ang junior nga si Jonathan, junior. naman. Bao, ti kompleto gid. Mr. Jonathan Diaz Jr. Ti Pio na. Taga pamatigin na sunod. Toto Albic po inulan. Bawi na, Pio pa rin na. Si mami niya. Si Sus, Way man di niya ko. ka luban. Way man ka pugis. Steady Paul. Steady portion na yan. Matik na matik. Matik action, Eric. Dulos si Totoro Big Boy, may text ako kung nasa sa bakon, makapay-kape, kami tayo sabihan sa Jinjin na lang, Ate, yan pamatik. Huwag gid sa ka pabatsyag, Oo, huwag gid sa pabatsyag. Huwag gid sa ano Diba man. sige ko ang builo. Basig ko sa Guruboylo. Alagan. Tingnigo na to, nga sa bata, tumusta, huwag ito, sampol? Si Sir Eliber. Si Sir Eliber. Eliber. Ako na siya. Huwag pag-higit daw, huwag pag-gani ka kurmaga, daw siya kukunta. So, kumpra ka to, lingko, imugi ko mo balon, kay may gusto kami testingan na sunirik. Ay ko, lain gid ang sugid, lain mga yung makatilaw kagid mo. Para bang pero si Sir Eliber, listener siya sa radyo ni. Very good, very good. Oo, kaya gaporok-urog sa permidi, ang muni siya ang nami, gila. Ilog na rin na namin, sang iya na mga frozen food kung talagon. Huwag ko matakatilaw, pero kung tanawo namin. Ay, si Juan Galileo, monitor, galanta sa ito monitor, Sino na? Si Police Major Roberto Injapi Jr., Uy, may natabo naman to sa Calatrava. Calatrava to, okay na. Interview naman to ni Juan, ni Action Brian to kina, guro. Sige lang, mo na, beyond the control sa police at si Major Roberto Injapi Jr. nga portek pisay nga po chief of police sa Calatrava. Kung may mga kaso nga katulad si Nini, ginawang tatanda yan, sige-sige ang investigasyon niya, kung gusto mabinggoy, gina. Very transparent ka police at sinere ka. Ang katapat na ni Police Major Roberto Jape Jr., isa lang mo. Sabi mo sino? Sino? Si Action Dilson Patinyo. Siya! Di kay area na ni Action Dilson Patinyo. Ati, pero kasi Police Major Robert Jape, Kuanaya, inang Cowboy. Pagkabiyan sa Diabla. Kag-cowboy mga klase opisyal, way man bugal na, hindi man bugalon. Low profile, pero bigatin man ka sa kung mga krimen na tara siya. Major yung Jape, sir, balo ka na nasang bot siniko ni Roger, Galing ka daw out of road. Hindi, galing ka daw out of road. Kada ka kay Nilsson na daruta. Ganito yun. Ganito tayo may boundary rin diya. May boundary na daw. Dito pwede ka lapaw, skurit mo. Ang ako diya. Sabi ako man si Police Lieutenant Pig. Sino? Si Police Albert. Lieutenant Colonel Regan Dispe. Baw, tiba Police mga. Lieutenant Colonel Alvin. Baw mga kuwan mo na, mga bigatin ng imo da. Sini kayo mga kondyo niya? Inang kung bakit sa kanya mo, ba sino yung mangilog? Matik na ikaw pa yan. Ginapatawag na dahil nila mo. Kung hindi ko makatongtong at teritoryo ni Major Ninjape, hindi ka papatawagaw.
Patawagin ka na ya. Oo. Galing ito, hindi mo area mo kay Nilsson da. Ang kay Nilsson niya Tubuso, Calatrava, San Carlos mo. Hindi ta mag-out of work. Kay mo lapad-lapad man sa Cadiz, sa Escalante. Oo. Ano pa? May manapla ka pa kusa. Oo. Kung sa dala sa pa bang Victorias. Oo. Mo na gani bisa daw. Terus kuan ka man, limo, kape ka dyan, ring boker, dahil napapanigan ko, puro lang kape ni mo. Duwagid ka sa. Situsit lang kami. Ito ating 20, pagkapit. Ano mo, yaman na ba? Sige, may kaso. Kaya amigo, naginis lang ang mga kapulisan nga, nagatag sa aton sa mga balita kag informasyon. Si retired Police Colonel Placido Hintoleyo, mati man o? May gabi na kay Sir Placido. Placido Hintoleyo. Retired Colonel. Kagwapo, ay gidagluban. Retired Colonel man ito, match money man eh. Lapad sa manukan ito sa bago. Isa sa mga... Balik ito, wag isa ka waslik sa mga kanya to, mga dress chicken niya. Ay, gali ka. May mga chicken mo kita. Mga kwan bida sir, mga kwan labla, mga salin-salin na mga dress chicken. Mga manok na ginabayuan. Mga kalab lang nga manok ka tinami. Do Bisaya man akong lutuon mo. Do Bisaya man akong lutuon mo. Tsaka lagaw mo lang mayo. Kaldo. Di kalibre ng manok, di kalibre. Kalibre. Na manok. Kaya muna si Police Retired Colonel Placido Hintoleyo. Di may gabi na kay Sir Placido Hintoleyo. Kay Police Colonel Calixto Mabugat. Dili ka nagarumati mo sa aton. Sir, Disyembre na gid, Sir. May yung gabi na, Sir. Siling Colonel Placido Hintoleyo niya may ara. Kikita mo. Matik. Matik ka, Sir. Sige Pero na. nag-report kaya yatag naman iban man ang oras. Yatag naman iba para makagulugan it man gamay. Nag-aanay man ang siligsin mo doon na kung ito maubos. Ano man ang iban sinig? Tagugan mag-usuman. Yan ang tara na kabiyaw. Gari, walang sinere ka. Gaya man iban. Gari. So, natin din magkakaksyon sa diin ka man sa Pinas. Labuton ka sa kamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Di sa aksyon, Roger Gutenberg report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid aksyon na Roger Gottlieb live report. Area Sangkadis, Escalante, Sagay. Darasa pa ang manapla kung kaisa agi pa sa Victorias. Nagabidra kay Madam Jocelyn Liboon Dispoho. Sa kay Lily King, tamyaw lang si Jinky Jalagdon. Sang Arinula, Arizona. Kay Star Mayo sa Minnesota. Good morning kay Madam Star Mayo. Sa kay Jeff Chavez mayong gabi lang dira sa Talisay City, no? Kay nung Bobby Magnoda, mayong gabi gid. Sa kay Mary Jane Nohas, kami lang si Jesse Noas Jr. Si Jesse May Nohas, Maria Jessica Nohas, alin sila Iloy ang panamyaw. Puwerte si Gets si Gets Mary Jane Noas. Kay Kone ka kay Daililing. Ngayong gabi kita, no? Elizabeth Malaka Gamala, mayang agagid. Donald Kabasag sa City Engineer's Office sa Carlota, ka-monitor man, no? Kay Jean Hisorgon and family, kay classmate Romel Pagsubiron, mayang gabi kita, ha? Si Madam Star Mayo, arakali sa Rochester, Minnesota, USA. Ayos. Salamat gid. Maninoy mae kay Maninay Chari Salvacion dira sa La Carlota.
monitor gid sila. Sige, alin sa report ni Action Roger, dalawanta si Action Nelson Patenyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Ari sa Action Nelson Patenyo sa report. Action Nelson, may gabi, please come in. Yes, mayang gabi aksyon Eric daw ang inyong nga obra nga duwabla daw Do ano? Swerte di diabla mo. Ati mo kami na ya. Oo, kay kapamati kami din ni Major Injape. O nagautoy-utoy siya kadlaw. Sige, Ara ka na sa kay Major Injape? ay kadasig. Nakalukso ko actually sa akong ginigdaan. Kay gin-six ko yan ni News Direct yan. Di nakalumpat to. Kung mo subong ara ka na sa tubo sa Calatrava? Oh. Oh. Aray, gitnit mo. Aras- Iupod ko di siya. Sige man sa tete mo da. Ara si Major Injape dati. Oo. Ara na Canada sa iyang mayong kamote di ka na magutuman na. Ay, umuga ni man to gabi na ni, kape na lang ni, pero well anyway, action ni Rek, di ko magdugay kay para makuha nato ni ang pila ka mga development sa Sige. tiro sa kay Rolando Bustilo ang 40 anyos nga edad sini kada pumuluyo sang bugang panwasang tubo. So di do na rival action ni Rek, dini siya diri sa may Calatrava Municipal Hospital kag may igo ini siya sang apat tanan sa mga putil kag ang posible gigamit 5 ang isa to kay na exit no. So well anyway para sa dugang nga development action Eric atag ko sa imo para kastoryahan ito mo ni Major Roberto Injape. Short lang pangutana si action Eric ari sa sir. Good evening action Eric sa action radio. Mayang gabi sa imo sa Eric sa talaga tagpalamati. Yes, salamat gid sang time mo Major Injape may kaya man nagli si Action Nelson no. Base ulo adjust sa Action Nelson blang volume sa imo nga monitor ko feedback ta. Now sir, anong latest development sa sining kaso nga shooting dira sa imong area Major? Kagina sir, may natabo nga shooting incident. Nakabaton kita report pasado alas 6:30. Then nag-respond dito ng aton nga investigador ng aton alert team. So ang victim na kilala kay Rolando Bustilo, 50 years old, aksidente sa Purok Malipayon, Barangay Bugang, Tubuso, Negros Occidental. Ang ini victim Barangay Tanod, isa sa Barangay Bugang. Pag nakakuha, makita sa informasyon na ini siya, dati man kapgo. So may gatag sa atong sa mga information regarding sa natago insidente. Ato na ginabalidate ang mga information nga ginahatag sa aton. Aha. Sir, pilang igo initially sang tanod ni sa inyo papangusisang igo ya? May igo isa sa ulo, isa sa liog, isa sa kilid sa iyang alawas, kag may lapos man ining igo siya kamot, magdiretso man siya alawas. So kung taw, so kung lima ka igo sa So kung tamo to sir damo sa igo, ano man ang nantaw nyo pila karmas ang gamit ni pilang suspect Major? May tatlo sir ka persona. So may isa ka gunman nga nagtiro na siya. Okay, tatlo ang suspect pero isa lang nagtiro mo na. Yes sir. Ano man galakat? Paano gintiro ning tanod sir? Ang mga suspect ano ni sila sir galakat sakay na no? Ining victim nagapungko ito sa iyang tricycle sa ginaobra niya nga sa transloading. Okay. And then nag-abot niya ang tatlo ka suspect at din tiro niya siya. Then wala nga sa iyang tricycle ginbutong pa siya sa panaog sa motor kagin dugin pinixing bala sir. Okay. So ano sir mga suspect may salakyan kung galakat lang. Palipag ka ano ka gina ganilakat init lang ko na. Okay. Galakat sa galakat. Yes sir. So ano sir na-establish na di ang motibo behind sini?
gina-determine pa naton sir ang motibo considering na active ni siya nga barangay tanod at the same time dati ni siya nga takbo ko no. Ati basi kung may mga weta kabalo, basi kung may mga nagadumot na sa iya, weta kabalo, so amo pa na sa buong sir, ginapadalman nyo. Okay sir, kag may mga ibon nga impormasyon nga hindi ta pa mapagwa kay ginabalidate pa nato ng information nga nagasulod. Aha. So ako sir, confident ko nga masulbar mo ning kaso, although nga ti daw ga tipon pa kamo sa mga ebidensya. Ako confident ko sir nga masulbar ta ning kaso, kamatagaan mo ng justisya ining kamatayon sang tanod nga napatay, Major. Si sir, basta mag-cooperate lang sir ang mga witness kag magatag sila nga mag-testify lang sila. Ma-identify itong suspect bakuan sa nga mapalta ng kaso masulbarin ng kaso. Sige. Anyway sir, tagadala ka na chimpo ka baka follow up da kay anyway si Action Nelson na nagatutok da. So finally, Major, sa pamilya sa napatay, anong imong mensahe para sa ila? Ang ato lang sa pamilya, ginakasubo natin mga tabo kag condolence sa natungdan kag nag-apila ko sa mga pumuluyo nga nakakita sa area maggatag sa nila formasyon para masolbi ng kaso. With that note, Major Roberto Injapi Jr., so salamat sa time mo sa Action Radio. Good luck na sa imo. Yes sir, madam, salamat kag mayong gabi. Action Nelson, take over. Yes, Aston Eric, no, dito kita nagali nagpali sa may morgue, sa may Calatrava Municipal Hospital. Oo. Ang pamilya ato to, kag ang iya sinatawa nga sigri sa Bustillo ato man dito. Okay. Atong sa tuana nga sang pila ka mga teknike. Nablang pugit sila Aston Eric na sang natabo sa ila sining atawa. Kaluoy man, pito kabilog pa siniyang kabataan. Ay, sus. Rolando. Sus, damo gali. Amo gani. So hindi siya daw wala siya animo. Ahay. Grabe no. Oo. Si nagitadala ko ng picture, makita mo to laing gid ng sitwasyon sa iyang bana. Gani. Oo. Sige lang. Ipaluapon tani ka promise ni John Japi nga mag-operar ang tanan dito. Ma-file nila ang kaso, no? Action Direct. Sige. So, ang banta nga balita, sunod naman nga adlaw siguro, ano? Okay. Sige. Okay. So, gikan diri sa may banwa sang Calatrava, Action Nelson Pateño, mga ka-aksyon. Sa diin ka man sa Pinas, labuton ta sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat gid reporting live gikan sa Banwa sa Calatrava with Police Major Roberto Injapi Jr. Opod kay Action Nelson Pateño dira, baging katuan ni Action Nelson Pateño. Ang ining insidente good, no? Pero confident si Major Injapi nga masolbar ining kaso kamatagaan hustisya kamatayo sinitanod kung magkooperar lang ang pamilya sang biktima kag ang mga testigo. Sige, kay tutukan mo na ni Action Nelson Pateño. May gabi dira kay Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. dara sa may Purok Santol sa barangay Mandalagan. Nga monitor man sila. Kag nagapamati diri sa inyo palatuntunan sa kay Binong Sitentada may nga bigay kay Sir Edwin Pinedada ka monitor man sa ato, no? Sige, balik kay Action Nelson sa ilwanta si Action Arloticar sa line number 1. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Action Arlo, line number 1 sa report, please come in. Mayong gabi, Action Eric, kaangay sa ato na silin sa nagrigad nga Sabado sang gabi sa palatuntunan Action Night Patrol Program. Aton nga tinguhaan may paluab ang sabahin sang 3 days vaccination drive nga pagahiwaton sa mga kabanwahanan kag kasyudaran nga sakop sang tertiary distrito sa probinsya sang Negros Occidental.
Suno sa report nga aton sing nabaton Action Eric sa siyudad sang Talisay nangin matawhay ang ginpatigayon nga vaccination kag wala nagaginotok ang mga pumuluyo bangod nga ang local government unit sa siyudad sang Talisay ang nagbutang ini sang 7 ka mga vaccination centers sa site nga amo ang mga masunod. Una dire ang Talisay City Public Plaza, ang ikaduha Barangay Sonto, Carlos Hilado Memorial State College Covered Court, ang ikatatlo Barangay Concepcion Don Hilarion Gonzaga Memorial High School Covered Court, ang ikaapat Barangay Matabang Don Simplicio Lizares Memorial High School Covered Court, ang ikalima Barangay Dos Hermanas sa siyudad sang Talisay Don Antonio Lizares Memorial High School Covered Court, ang ikaanom Barangay Zone 12 Rafael Lacson Memorial High School Covered Court, kagang ikapito Barangay Zone 10 Covered Court. Ang nasambit nga aktibidades Action Eric ang gin-asistiran ini sang Talisay City Philippine National Police nga amo ang nagaserbing nga bantay sa mga pumuluyo nga mahiya gusto nga magpabakuna. Lakip man nga nangin matawhay Action Eric agin patigayon nga vaccination nga amo ang siyudad sang Silay, banwa sang Manapla, ilabi na dira sa may Manapla Elementary School ang site kag ang siyudad sang Victorias, apang tuma naman kadamo nga mga pumuluyo ang nagpadulong sa vaccination site sa banwa sang Ibi Magalona na kung sa diin ang ila sininga center amo ang public plaza kag ginabulobanta sang Ibi Magalona Philippine National Police nga kapin sa 400 tubdob 600 ka mga individual ang maluyag nga mabakunahan. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. Action Arlotica reporting, mga kaaksyon, diin ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon Arloticar report gikan sa area sa Talisay Silay, Ibi Magalona kag Banwa sang Manapla dala ang Victorias. Mayong gabi dira kay Sunny Boy Arnaldo Paladar. Regards lang kung sa kay Toto Raymond Reconsagal Jr. Sige. Ang report karabatay nyo bago lagi na rin kay Action Arloticar. Ginadulong ini sa inyo sa kaluan sang D3. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga Kabato kabog sa inis. mga kudita nga natabo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga na-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tungod sa pamahog sing COVID. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy! Kaya Pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga Siwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy! Kaya pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga siwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-board. Nasa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Pabalik din sa Action Night Patrol program. May kabidala kay Ebony Butcher sa Germany, kag siyaman pamilya diri sa Banuasang Morsia. May kabidala sa Patdan Boys sa Kabangkalan City, sa kay Alan Navales, kag kay John Cordoba. Dira tayo naman dira, gamonitor man si Lourdes Libuon, kag Alfreda Libuon. Bailey Malakad, alin kay Maylin Yosala, kag kay Mitring sang Punta Balas, Barangay Pahanokoy, Siyudad sang Bacolod. Ay, puwerti. Balikata si Aksyon, John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol Field Reports! Aksyon dyan, sa balik report, please come back.
Apat ka persona aksyon na rin nagkaladakpan sa mga kapulisan sa Station Number 6 sa bypass operation higing kasakay na gidamas ang hapon. Pero mismo dari sang Purok, Mavinorigon, Barangay 30, Sulad sang Bacolod. Ang subject sa bypass operation ang nadakpan man kay ginisangking kilala kay Mike Quinto alias Michael Quinto, 38 anyos, soltero, kang residente sa Purok Bagong Buhay, Barangay 30, Diliman sa Sulad sang Bacolod, Aksyon Erika. Nadakpan man sa mga operasyon si Joseph Arquero, 26 ang edad, sang Purok Mabiduligon, Barangay 30, Melnis Suligo Asugilon, 49 anyos, kasado, residente sang Villa Angela, Barangay Villamonte, Sulad sang Bacolod, kag Jeffrey Arquero, 56 anyos, kag residente man sa Purok Mabiduligon, Barangay 30, Sulad sang Bacolod. Na-recover diri sa kapulisan o kusang kapulisan sa bypass operation ang samtaran kay mahit sa transparent plastic sa isang illegal nga droga, isa diring bypass item kag walo ang sa posesyon kag kontrol sa mga nagladakpan. May nakuha man diri 500 pesos na bypass money, duha ka makahita, duha ka ma-improvise tutor, isa ka cellphone, isa ka sling bag aksonary kag 355 pesos nga ginapatihan po si dokumenta sa pagbaligya sa illegal nga droga. Ginababanta na kabugat naman sa 8 ka gramos ang ining mga na-recover ng illegal nga droga kaya may standard drug price nga nagabalor 54,400 pesos. Pay na, so dire kay Police Major Leo Estopa nga ining subject sa bypass operation nga si Quinto ang ginakabig bilang sa state level individual. Actually, ginpapanahugan ini siya sang intelligence report sa aton nga operatiba sa Station Number 6. Kagilagin monitor sinimana naman na nakaligad tuptop nga nanging positibo ang bypass operation nga ginkaso sa kapulisan kainagid lamang sa hapon. Ang apat ka kalalakinan nga nagkaladakpan sa Station Number 6 ang nahunong dahil sa ila custodial facility kinatalana pasakaan sang kaso mahimo sa Miyerkules bungod buwas nga daw holiday mga kaaksyon. Report kag balita gikan sa Bacolod ang tagliwot sa Bacolod Aksyon John Diaz, una sa balistaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Good night, ka. Salamat kit Patrol 2. There you have it. Ang kabukusan nga pagpangalagad sang Action Night Patrol program sa Lunes edisyon. Balik ini buwas Martes. Ato sining mga patrola unit reporters in action nga napalagad karong gabi. Action na Roger Gutip, Action Arlo Ticar, Action Nelson Pateño, Action John Diaz, Action Papang Nixon Taho, mga atong kapiloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol, News Center Action and Defensor Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT expert Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Silat Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, sa alas sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad. Angkor man Action Right Patrol Program, Lunes, Tubtub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Mga kaaksyon, sa diig naman sa Pinas, laboton ka sa amon balita kang serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. God bless the Philippines. Good night. Bye-bye. Good night. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,